Mapauli na kuntani kag mapahuway gikan sa pagsinadya-sadya sa highlights ang hirinugyaw sugid adunay ang tatlo ka mga lalaki apang ginpulihan ang mga ini sang ginabanta 11 tubtob 13 ka tawo. Ini ang natabo sa Plaza Sang Kalinog, Iloilo pasado launa sang kaagahon Pebrero 2. Ang mga biktima ang lunsay taga Kalinog, Iloilo kag ang mga sospek naman ang ginabugusan man sang taga Kalinog, Lambunaw kag Dueñas nga isa gid lamang ka grupo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Miles Geron, hepe sang Kalinog Municipal Police Station, ginpahayag sini nga lunsay nakainom sang makahulubog nga ilimnon ang magtimbang nga kampo. Una nga ginbungguan ang tatlo ka mga lalaki sa riin, sa una wala pa nila inigin sapak, apang ginatake sila kag ginsumbag. Wala sila nakabato bangod sa kadamuon sa mga individual nga nagtinumpok sa ila. Samtang wala naman naglawig ang kinagamo kag lunsay nagpinalagyo ang mga sospek. Gilayo naman nga gindala sa ospital ang tatlo ka biktima nga nakaangko naman sang pilas nga yara na sa karon sa maayong kahimtangan. Natumod na ang grupo sa mga sospek kag desidido naman nga mag-file sang kasong physical injuries ang mga ginpulihan. Yari ang kabahin sang pahayag ni Police Major Miles Geron. Gusto ko na panawagan naton o ginapahibalo kag padumdum sa mga pamatanon nga sa mga okasyon lang nga muna hindi niyo dapat pagdalon ng kwan. Hindi niyo pagdalon dito ang inyong isog sa lugar kay ang mga tao nagagadto sa mga okasyon para magpangalipay. Hindi niyo pagupa ang ilang kasadyaan. Ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa nga Marcuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.